Nagpasalig si Department of Public Works and Highways sa DPWH Secretary Vince Dizon nga tapuson ang kontrobersyal nga aganan flyover sini nga tuig 2026. Sa ginpatigayon nga press conference ang DPWH, ginpabutyag sang tiglikom nga isa ang nasambit nga flyover sa mga priority projects sang ahensya. Kung madumduman, yara sa 802 million pesos ang ginalokar nga budget para sa proyekto, apang bangod sa rectification works, kinahanglanon sang dugang nga 285 million pesos. Sa kabugusan, ang balor sang proyekto ang yara sa masobra 1.1 billion pesos. Sang Agosto, naglabay ang convoy ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. sa nasambit nga flyover, sang nagbisita ini sa Iloilo kag iya nasaksihan ang dulot nga perwisyo. Bangod wala ini natapos. Yari ang kabahin sang pahayag ni Secretary Dizon. Amin yan, all over. So yan, tatapusin natin. Yan ang magiging priority natin. Ngayon, yung Aganan flyover sa Iloilo, yan, tatapusin na rin natin yan this year. Yan yung lumulubog na flyover na nakita mismo ng Pangulo natin, na galit si PBBM. Ngayon, inayos na yan, yung lumulubog, at ngayon tatapusin na natin this year. Mansika K5 Kim Montaño Kaluyo para sa Kampiyon nga Balita, Serbisyo Publiko kag Kalingawan sa Iloilo, K5 News FM. Are you experiencing body weakness? Do you have delayed wound healing? Do you feel hungry all the time? You may have diabetes. A powerful duo to help diabetic. Natural way of lowering blood sugar level. Clinica DTX 500 is a powerful duo that combines of ampalaya extract and the sugarcane extract. Clinica DTX 500 stimulates the production of insulin, enhance conversion to energy.